Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginaaligar abduction sa babae sa barangay Banago sa Bacolod ang hindi matuod. Ining kumpirmar sang kapulisan matapos nga nagpahibalo ang pamilya sang babayi nga nakapauli na siya. Naglapta sa social media ang video sang babae nga ginsipit sang 4 ka mga lalaki kaginsakay sa isa ka auto sa Circumferential Road sa barangay Banago kagabi. Pero sunod kay Police Station 3 Commander Police Captain Rondel Tapang, wala sang may natabo nga abduction. Ining matapos nga nagpahibalo ang mismo pamilya sang 23 anyos nga babayi nga nakapauli na siya. Wala na nagpa-record pa sa pulis ang pamilya sang babayi. Hindi naluyag pa ni Tapang nga padalman pa. Bisa na nagalapta nga video bangod sunod sa iya kung basehan ang mga nakuha niya nga video call kag chat sang babayi sa iya sining lolo sang sinilang nga hapon, masiling niya nga wala sang krimen nga natabo nga dapat imbestigaran. Hindi niya man makabig nga fake o kun prank ang mga video nga para sa iya mas nagakaangay nga mapatag sang mismo nag-upload sang video kag naghambal nga isayad to ka kaso sang abduction. Nagabay naman si Bacolod City Police Office Director Police Colonel Jurasti Coronica nga nagakaangay nga ma-validate anay ang mga kasubong nga insidente sa otoridad antes pa man ipalapta kag i-share ang kasubong nga video. Napatod sa kapulisan nga ang babayi nga taga Barangay 2 ang nangayaw lang kag naglagaw sa Barangay Banago sang amo gabi. Sa nag-video call siya sa sister niya. Then, ang lolo niya, beside me. Sa mga convocation nila, may mga chat sila din kaano po rin, pinicturan ko rin. And that is sufficient evidence already. Kasi sila na yun, may trust level sa lolo niya, sa sister niya. Doon tinignan ko naman ang convocation sa mga pictures sa video call. And she is okay. Kasi I focus on the victim. Na sinabi niya wala sa inabdak. So doon ako maniwala. Ang video kasi, ang nag-send sila yan, he has to explain kung sino yun. Kasi kahit sa korte nga tayo, dapat saan niya sinuha ang source niyan. So, anong pampaliwanag yan, yung nag-post. Kung mag-i-investigate tayo, kung walang krimen, we have nothing to investigate naman.